Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa una nga semana sa bulan sang Hulyo, ang plano sang Bureau of Soils and Water Management nga makapatigayon sang cloud seeding operations sa Negros Occidental kag Western Visayas. Gisiling ni Department of Agriculture Negros Island Region Director Engineer Jose Albert Barogo sa update ngayon na baton gikan sa BSWM na bid out na nila kag ginaproseso na karon ang awarding kag procurement para sa rental sa eroplano nga pagagamiton sa cloud seeding operation. 6 million pesos ang ginpain nga pondo sang BSWM para sa cloud seeding operation. Sa Bacolod magastation ng team suno sa kay Barogo kag kun mayara na sa mga panganod nga makitaan amo ang pagpalupad para sa cloud seeding operation nga target sa unang semana sang July. Suno kay Barogo, parayon pa sila nga nagahulat sang consolidated report sa kahalitan sang moisture stress o kuntuman nga kainit sa mga tanom. Ang Negros Occidental sa May 22 nga report sini ang mayara sang 16 million pesos kabalo sa kahalitan sa pananong tugas sang moisture stress. Suno kay Barogo, idalaw Manila nga makapahagan-hagan sang epekto sang tuman kainit nga panahon ang cloud seeding operation. Tuyo nila nga malapot sang ulan sa cloud seeding ang mga watershed. July, first week of July, basi amo nang gina-target nila nga maka-start na sing Ang cloud maka-start na seeding. sang operation. Diri sila sa Bacolod Take off. Bacolod sila station monitoring sang clouds. Kung may clouds sa Panay Island, that's lupad sila. Kung may clouds sa Negros, lupad man di sila. Isa man lang ito purpose naton ang watershed tani. Amo na siya ang pinaka naton nga mapaulanan naton ang watershed kay para at least ang gid sang tubig naton sa mga irrigation facilities naton Ang sources.